Dugang nga mga balita, mga kapuso, nagapanawagan ang simbahang Katoliko sa publiko nga maghalad sa pangamuyo para sa madasig nga pag-ayo kag ikaayong lawas ni Pope Francis. Ginanunsyo sang Martes sa mga opisyales ng Vatican nga gindiagnose si Pope Francis ang double pneumonia. Ang double pneumonia ang isa ka impeksyon nga nag-apekto sa magtimbang nga baga. Apang sa piyak sang iyang diagnosis, nagapabilin si Pope Francis nga positibo kag nagapasalamat man sa mga pangamuyo sang tanan. Confined sa karon sa Gemelli Hospital sa Roma ang Santo Papa halin pa sa Pebrero 14. Sunod sa Archdiocese of Manila Office of Communications, makabig nga complex ang health condition sa karon sang Santo Papa bangod sa bilateral pneumonia nga nagakinahanglan sang dugang pa nga mga treatment. Nagahala naman sang pangamuyo ang pila ka mga Ilonggo para sa Santo Papa. Kabay lang gid nga mag-ayo lang gid siya. Ang ginapangamuyo ko lang kay Pope Francis nga tani maglawig pa iya kabuhi nga mag-ayo pagit siya nga para makabulig pagit siya sa iban nga mga tawo.